Padayon ang pag-improve sa ranking sang Filipina tennis sensation nga si Alex Eala sa professional tennis matapos niya maangkon ng bago kag pinaka-taas nga ranking sa WTA antes sa magsugod sa kompetisyon sa Guangzhou Open sa China subong adlaw. Ang 20 anyos nga tennis star yara nasa ika-53 nga pwesto sa bilog nga kalibutan, mas mataas ni kon ikumpara sa iyang best nga ranking nga number 54 nga nakuha niya sa Oktubre 6. Bangod sini, mas napalapit na si Eala sa top 50 nga ginabugusan sa mga best tennis players sa bilog nga kalibutan. Bisan pa nga napaslawan ini sa Japan Women's Opens batog sa iya kasumpong nga si Teresa Valentova sing Czech sa round of 32 nakuha gyapon ni Eala ang 1,131 points agod nga magsaka ini sa rankings.